media sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Disyembre 14 na 2021. Mayara na gid lamang kita sang 11 dias ang nabilin kag Pasko na mga kaaksyon, samtang 18 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton kabuhi amo ang 2022. Bukas ng aton sa Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaaksyon. Ang aton nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton pagtamod sa aton sining nga pagpangalagad. Sa liwat, congratulations mga empleyado sang Kapitolyo Probinsyal matapos gin-anunsyar kagabi ni Governor Jose Eugenio Lacson ang 65,000 pesos nga bonus mga kaaksyon sa mga empleyado regular kag casuals. Ini kadungan sa ginpatigayon man nga lights on dira sa Kapitolyo Probinsyal, Capitol Lagon mga kaaksyon. Ti pagpalauli kagabi sa mga empleyado nga ginaayo sang gobernador nga magtambong kag magpamati baw ti maayong yuhom pagpauli sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puloyan. Umpisa man kahapon nga adlaw mga kaaksyon gin-announce man sang gobernador nga bukas na si Capitol Lagon sa sinuman nga luyag mag-jogging, mag-practice o kon mag-zumba o kon magpahunay-hunay gikan las 5 sang aga tubtob las 10 sang gabi mga kaaksyon. In short, medyo balik-balik na sa normal ang aton sini nga sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. Ang iban nga balita nga hatagan naton pagtamod, kagabi nag-lights on man ang Bacolod City Public Plaza sining masobra 90,000 Action Oliver. Kabilog nga mga igpat-igpat kagabi, grabe kadamo no. Sponsor ini sa mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod. Pero kagabi napunan sang kritisismo ang nasambit iya nga lights on dira sa Bacolod City Public Plaza matapos gindagsa sa more or less suno sa report sang patrol kagabi and based man sa mga pumuluyo nga kunuhay masobra 10,000 kag lapit 15,000 ang nagtambong kagabi sa Bacolod City Public Plaza. Puerte manoti, kumusta si COVID-19? Nakalusot to sa kagutok o kon nanimuron sa isa ka lugar? Oh, ano nga sitwasyon. Anyways, congratulations man sa Bacolod City Public Plaza. Kay Bacolod mismo, kay tinagbukas man sila sining garbuso man nga lights on kag decorations dira sa Bacolod City Public Plaza. Amo na galing, posible may kahangawa ang nagpadulong kagabi dira sa plaza bangod sa tuman kagutok. And aside from that, kagabi may special event kagabi Action Oliver. Kagabi kay nga isa sa crowd or spectators dito, amo iya ang nagapapili kongresista sa syudad sa Bacolod nga amo si Sir Danny Atayde. Atuto siya sa tawo mismo. Uy, nakitaan sang grupo ni Mayor Bing Leonardia sa abi, Sir Atayde, asaka di sa stage show O diri ho kay impunon tabi ang pula kag ang green. Ti daw jingle bells ang guaya, pula kag green mo, no? Ti ano ato, sign of alliansa na to, alliances na to, or natabuan gid lamang. Kaya ang tipo, abi ni Sir Atayde, yung makitaan mo siya Action Oliver in person, abi, kasobra kasimple klase tawo si Sir Atayde mo. Ilang lang di sa magpungko sa Action Oliver, hindi mo siya makitaan yung daw tiso-tiso, gitway lang. Pungko lang. Pero likom sa ihibalo sang tanan, pagkadamo, kwarta. Di subong nga papili kongresista na kitaan siya kagabi o nahara sa to sa dalom, pinasaka sa stage mga kaaksyon. Ano ato? Natabuan lang o kon na-sit up na? Tsakto man ang pamangkot, Action Oliver. Ano ato? Coincidence lang or sit up na? Pamangkot man lang ang akon kay ti, wem takbalo mo. Pero tiway gidya problema kung mag-alayansa na da sila or mag-alayansa da sila or mag-updanay sining plabuton nga 2022 nga election. In fact, kagabi gani ang lights on sa plaza, duway na nakafocus sa lights on
daw dito na sa initial rally na sa politika grupo Progreso. Pero ito patudan pa bati-bati si Mayor Bing Linardia sang ano tuman may mga nagisinggitan to sang tumandok kag pangayaw. Ay nano nga lights on ini. Pero ti ila manaya. Kumbaga daw ka daw ka reunion na lang to. Daw gintingob na lang bala ang lights on, initial rally, loyalty check. Oh, damo pa bala ka mo? Ay damo lang Last shot sa 17 Action Radio Philippine Standard Time. Anyway, sa iban nga balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon sa gihapon ng Police Station number 7, ligom dulom pa sa suspect nga nagpatay siring barangay Kagawad sang barangay 14 diri sa syudad sang Bacolod. Mismong pamilya ginahulat pa sang kapulisan kung anong mabulig nila sa information nga mahatag sa kapulisan agon nga makahatag giya kag pag-usoy kung ano gibala ang background sang ining nasambit nga biktima nga ang pinatay gid ini kag duha pa ka armas luthang ang gingamit no didto 5 ka igo ang naangkon sa biktima sa Lomina Homes Barangay Vista Alegre sa nagligad nga Sabado sang gabi. Sige, ang iban nga balita sa lokal mga kaaksyon na so far ang ginabantayan subong diri sa probinsya sang Negros Occidental amo ining palaabuton nga bagyong si Odette kay si bagyong Odette mga kaaksyon ang sentro niya porsyon sang Mindanao, Central kag Eastern Visayas kag sa Southern Katagalugan mga kaaksyon sang Pilipinas. In fact, subong ang ITF kag ang DOH naton gaplano sila nga iatras ang vaccination day batch 2 no kuntani sining 15, 16 kag 17 na posible nga iatras ini sa mga lugar nga posible maigo ni bagyong Odette didto sa 20, 21, 22 masunod nga simana. Sige, no? So far, amo na ang bulo balita sa nasyonal nga balita si Presidente Rodrigo Duterte tinagpalayag nga ang pag-amiguhay sang China kag pungsod Pilipinas mas nga naghugot pagid aksyon Oliver. Amo nang maayo da why di te mangita dapat kontra, no? Magnami pagid ang ilang sining pagtamdanay. Di kumusta naman yang West Philippine Sea to? Nga, kumusta ato iya? Oo, basi amiguhay lang tani pero kibot lang kita. Inabalang kuno-kuno pero layo gin man sa matabo ina nga himuon na lang kita nga probinsya sa China basi kibot lang kita. Pero kuana layo ina sa matuod mga kaaksyon May kaugalingon kita nga pungsod. O galing partly sa aton nga pungsod subong according sa report daw handom gin man sa pungsod China nga mangin-ila. Masubo ina nga balita. Alas 8:20 na sa aton sini nga pagpangalagad. Si Omicron mga kaaksyon naga-spread out na gid man sa iban pang mga kapungsuran sa United Kingdom. Gin-anunsyo ang pinakauna nga Omicron case mga kaaksyon. Rason nga subong didto subong grabing paghalong. Amo man sa South Korea daw sila natulutam-an to subong sang Omicron ho. Oo, pero didto ya sa Europe area. Sa United States of America, why ito sila gakabalaka, may isang Omicron, no? Lahat sila, or tanan sila, bakunado na, hindi giman 100%, pero kompante sila. Rason nga diri sa pungsod Pilipinas, mga kaaksyon, liwat nga nagapanawagan ng aton sini mga eksperto nga magpabakuna gid kontra sa COVID-19. Kay napamatud-an na nga ang pagpabakuna, dako gid ang nabulig kun nga kahapon nga adlaw, ang kaso ni COVID-19 sa Pilipinas nga bag-o 360 na gidlang. Naganubo. Oo, ikumpara mo sa nagligad to nga bulan nga tag-ara sa 30,000, 35,000 daily lang na ha. Isa ka adlaw ti kahapon 360 masubra lang. Sa pagkalayo sang distansya, mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:21 na sa aton sini nga pagpangalaga, dali gid lang. Kay i-check naton anay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kagabi na mention ang pinaka mga lugar nga posible labyan gid ni bagyong Odette mga kaaksyon. Ano bala ang preparation sang probinsya sang Negros Occidental regarding sini kay ang Philippine Coast Guard Western Visayas nagpagwa ng ginpaidalom sa high risk mga kaaksyon ang aton sining Region 6.
ginpaidalom kita sa ina nga classification matapos matalupang dan nga ining si Odette posible nga makusog-kusogin siya kag magaigo diri sa aton porsyon sa probinsya sang Negros Occidental kag subong man sa bug-os nga Western Visayas. So amo na nga ang aton mismo nga PCG advanced na nga pagwa sang ila sining pagpahibalo sa publiko ilabi na gid sa mga lugar Aklan, Antique mga kaaksyon, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Iloilo City kag ang Bacolod City mga kaaksyon na himutang kita karon sa high risk mga kaaksyon. Dapat mangin mahinalungon kita ara kita subong sa ginatawag nga Charlie Protocol. Nawaghambal kita nga Charlie Protocol ang giamono sini nga ara kita sa ginatawag nga pagpreparar kag paghalong sang aton sini kaugalingon. Oo, kay ang bug-os gini nga Western Visayas bangod sining nasabig iya nga si Odette mga kaaksyon sige. Ang memorandum nga ginpapagawa iya sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council 6 mga kaaksyon number 112. Napitsahan kahapon nga adlaw. Now, diri sa probinsya sang Negros Occidental, i-check naton si Governor Jose Lacson mga kaaksyon kon anong preparation subong. Actually, nag-contact kita sa pinuno sang PDRRMO pero medyo alanganin si Doc Zipar Gerhart Kailian. Basi nag-plastar man sang iya sini nga mga men sa bugos nga Negros Occidental and then mga kaaksyon ti kwan sa mga alkalde dira kag iban pa para lagid nga maplastar ini tanan-tanan sige alang-alang si Action Doors anong sitwasyon las 8:22 na sa aton sini nga pagpangalagad kay kinanglan nga mauna-una tani subong kay okay sige balikan talan sa karona i-try si Sir Kailian basi magsabat pa naman Action Doors. Si Gov kay na goods na to sa akon mo basi lang guro may nakauna sa inangan blah mo. Amo na kung kaisa mo. May nakauna sa inangan bala Sige check na to para sa benepisyo sang aton sining nga mga kwan, sa aton sining nga mga tawag sini gani mangingisda, mangunguma sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay mga kaaksyon kag kundin pada nga risgo nga lugar mga kaaksyon. Ati sige pareho sila nga duha. Sige. Kadtuan tanay sa Action Jan Diaz ang opsyon naton sa Action Jan Diaz. Balikan Action Jan Diaz balikan ta lang kay balikan ta na karon ang parte sa probinsya sang Negros Occidental. Kay ang mga grupo, mga kaaksyon nga dapat tawagan ta para sa lakat sang panahon medyo alanganin. Ulay hunon kabi sa Action Jan Diaz na lang sa natabo kagabi kay imbes nga malingaw ang publiko sa Bacolod kag Negros sining lights on sa Bacolod City Public Plaza. Ang natabo iya medyo nagkuragmang pa bangod sa kadamuon sang tawo sa plaza. Ti basib lang magtuga ini sang dako nga problema. Ang mga predictions daan after sining Yuletide season mga kaaksyon basi dumamo si COVID-19 bangod sang tilipon-tipon nga sobra tilipon-tipon nga nagasubra mga kaaksyon basi makuan kita maproblema kita na. Sige sige i-try na to nga labuton si Dimatinion sa Action Jan ayon ta siya kay kagabi medyo na alang-alang to siya. Pero today naplastar niya na ang tanan nga mga sitwasyon na tabo kagabi dira sa Bacolod City Public Plaza. Sige. Na-check naton si Tinio sa Action Jan Diaz las 8:26 na. Sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon subong adlaw sang Martes si Domingo, Lunes, Sabado. Okay. Sinona si Atay di man wala man na siya kapakita sang pandemic at kay hindi man siya sir public official private person man ni siya subong man siya nag-intra sa politika way gini kapakita da ang opisyalis gid mismo ining pribado pa nga tawo. Pero check na to na Debing Patrol kagabi with Action Jan Diaz ano gid lang natabo kagabi
nga ang mabasahan mo sa social media, ang makita naton sa mga posting didto, puwerte nga kwan sa mga tawo, kinumod bangod sining hitabo kagabi nga lights on sa Plaza Action. John, good morning, pasensya gid. Aksyon na maraming aga kag sa mga ka-aksyon. Indeed, kagabi nag-conduct sa isa ka lights on na ceremony connectivity dira sa may plaza publika. Ini ang pagpasiga sa mga Christmas decorations, mga design section bright nga ginapreparar kag ginahimo abi no sang isa ka pribado nga kompanya pungsod no ni national company nga mo ni nag-sponsor sang designs dira sa may plaza publika action drive. Kung grabe na batian man nato ng statement di ba Bacolod City Mayor Bing Rodia nga sunod sa iya overwhelming ang kadamuon sang mga tao, the multitude ng tao aksumbray nga nagkadto kagabi ang ginpalabot kani nga numero is mga around 15,000 individuals, standing individuals mo nga nagatirindog na tanan nga ara dira sa palibot sa plaza publika nga nagsaksi kagabi sining aktibidad nga nagsugod mga pasado na lasay ang takna sang gabi aksumbray. Kaya tapos, antes pa man ang alas 9 sa gabi. Sunod rin kay Linadia, ining aktibidad sa gabi, man daw kaangay sang isa kapag tililipon kay bangod man sang numero sa mga nagatambong kagabi nga daw hindi naginila mapunggan ang kadamuon bangod man nga kalabanan diri nagasinadya. Ti kahapon, according to Linadia, siya na mismo ang nagasiling na daw kaangay na lamang sa isa ka political rally tungod sang numero sa mga tao nga nagkadto dito kag ti kalabanan aksumbray ilag na tawag nga nakasuksok tanan sa bayo nga pula no amo nang senaryo kag dito kumbaga kung sa ano padugaan na og aksumbray nakasuksok sang pula nga bayo. In short, ato sila tanan empleyado sang syudad gid sila. Most likely aksumbray mga empleyado iban siguro mga JOs sa dito and then ang iban meron man sa mga pribado lang individual o kung mga residente sa Bacolod nga nagsaksi sa aktibidad kagabi kay may nalabyan kami eventually tinapinungko man to sila sa mga bulungkuan nga abotang sang lokal nga gobyerno sa Bacolod nga ari nila para sa ilag in Action Dry no. Ang mga barangay kapitan sa naglain-lain nga mga barangay kag mga barangay diri sa sulod sa Bacolod ang nagtambong man didto. Of course ang ABC President kag iban pagid nga mga konsehales Action Drive sa aktibidad kagabi. Pero of course yung samtang wala pa man natapos ining mensahe ni Mayor Bing Rodia, yan ang ginapasalamatan ang mga ining national company, ining private company, ang emperador kag ang Mega World Action Drive sa ilaman nga pagpreparar sa mga dekorasyon sa may Bacolod City Public Plaza. Aksubari, report lamang sa inyo ni Irving. Thank you. Anyway, aning statement anay una no sang nagpreparar aksubari ni Dr. Andrew naging basa sa ating lawas. Please, Gandhi is delighted to be part of the 60th celebration of bringing life and joy to the residents of the people. Welcome everyone to the Marathon Festival of Life, a grand festival for the holiday season at the Bacolod Shopping Plaza. May the vibrant colors bring life, faces to every Bacolod zone during the season. A variety of several wall installations and instructions await coming and a group of friends at the Marathon Festival of Life. Action Bright kagabi at tumatong presensya sa Task Force Disiplina o galing kay daw hindi iguro mapunggan ang kadamuon sang tao. Doay makita kagabi may nakitaan gid nga may gintikitan o kun abi action bay may gindakop bangod sang violasyon nga sa mga health protocol Action Bright. Te kon tikitan to la bilin Ati laban-laban siguro. Oo, bisan sa babaw sang stage to ubos kun tikitan to sila. Kay anyway hindi mo man ma-deny nga mo tong sitwasyon kay damo sa mga pictures, videos nga even kita no naka-Facebook live kagabi nga makita man na sa mga ka-action nato ng senaryo dito sa may plaza publika Action Drive. Why man taya nagakontra sila kay ti nalipay kita kaning action diyan nga ti sa Senado nakit-an tang patimaan nga ang kwan ang espiritu sang Pasko diri sa Bacolod na batyagan na gidato ni kumpara sa nagligan nga tuig. O galing kay sila nga mga public officials, amo man ang una nga naghambal nga health protocol, magpabakuna kita, hindi anay magtililipon sa masobra 50 tubtob 70%, ginabawalan gani ang magtingob 100% sa simbahan. Pagkatapos ang lights on naton sa Bacolod City Public Plaza,
daw ginlugo yang pumuluyo to sa plaza nung sitwasyon ta sinaman. Amo na ang Oh. senaryo kagabi nga itong ginaragway sa itong mga kaaksyon. Aha. Sinabi na sa wala nakakadto dito sa Bacolod City Public Plaza. Mhm. Likod kagatubang sa mga tao, ti makakita dito sila sang nagatinindog, Aha. kag nagalantaw aksyon dry sa aktibidad. Aha. So ano to So- natabo kagabi nga may bisita nga lain to? Ano to? Imbitado siya or naglantaw lang gid si Sir Ataydi o kon anong sitwasyon man? According sa aksyon dry kay Bacolod City Mayor Evelio Lunardia, nagsaka kita sa entablado, gidiretso sa nato mangkot anong implikasyon sa presensya ni Bacolod City Independent Congressional Candidate o aspirant at Atayde. Suno kay Lunardia, naglagaw lamang kuno ining si Atayde dira sa may plaza publika na tempuan nga nakabisita na kay balo nga may aktibidad pero wala man nila formal nga ginimbitahan ini action drive. Aha. Pero tisunod sa iya diri mayo man kinakit-an niya ang presensya dira ni Atayde nga nagalibot-libot kay nagapatigayon sa pagsinapol o kon istorya sa iban nga mga kandidato o iban nga mga pumuluyo action drive Mhm. sang syudad sang Bacolod. Wala na kita kay Cindy kung sinong ginapatimaan ni Mayor Bing nga isa ka tao nga nagahalwat ko ng atay Aha. sa presensya ni Atayde sa aktibidad kagabi. Pero according to kay Action dyan, Ah? dali, ano to gahalwat ang atay sang tawo sa presensya ni Ataydi. Kumbaga daw may nagpangimon abi, naglain ng bota mo sina. amo na guro ang bot silingon. Pero most likely siguro action bright siguro bilang base ginakakulbaan ng ibang nga tao Aha. kiti ara ng presensya ni Atayde Mhm. without action bright confirming wala yang konfirmar wala yang ginproklamar Aha. o kung wala yung ganig na lawag kagabi nga nagapapili si Atayde bilang kongresista sa Bacolod. Mhm. Iya lang ako dagi na tulutudlo ining nakasuksok sa color green nga polo tason nga lalaki nga may pagkamistiso amo ning si Art Atayde Aha. nga ara sa crowd kagabi kay hindi sa gilayon kasaka kay kunti man kitamo so nagapakuha siya sang litrato action drive. Aha. According to Kilinadia, aminado sa nga nagaistoryahanay sila ni Atayde Subong Mhm. sa posibilidad nga pag-alyansa nila nga duwa sa maabot nga 2022 national and local elections. At diraway man taya contraction dyan kiti depende na sila ya kung gusto nila magtingob puwersa nila, mag-isa sila, libre man na sila action dyan, ano? Mhm. Yes, action na bright. Pero tamo to klaro ni Lunadia nga wala pa gyud sang konfirmasyon kay padayon pa ang ilang paghinunanon sa Aha. magtimbang nga bahin. Of course, hindi man nakatrabaho ka ni Action Bright, hindi man malikawan, kaya wala man sila sa congressional candidate ang ilang grupo Action Bright. Sige, amo man na action dyan aton kay kagabi baw ginpulawan ko kabasa sa isa ka 20 nga ginbasa ko do duwalan tong naghambal nga kanami isang lights on sang plaza ang tanan mga 80% puro gidyaw-yaw sa kadamuon sang tao lingkos kaluluoy man nga sitwasyon ta ba. Mhm. Yes, Action Bright, report nila ang statement ni Mayor Bing. On the private, right now, this is how we see what is happening. The way you want to interpret it. But actually, nagkaktura natin siya because niya gusto nila yung ako niya gusto makakita ng Christmas light. So, harin na, wala man yung doktor sa mga pumulo, saka sa stage, wala man sa may mo, saka sa stage. But always, may speculation, sa mga nga dumingin istoryahan ay kada sa possible support from Jordan and exploration, no question about that. Kaya istorya, kami kasuport kami istorya. Okay, so wala pa kami katapusay. Okay. Action Bright mo to, ang bali Mayor Bing, wala pa sila katapos sa istoryahanay Aha. sa magtimbang nga bahin. Ate laban-laban na. Kag libre man si Mayor Bing, way man problema action dyan, ano? Yes, Action Bright. Aha, sige. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa totoran nga mga kaaksyon sa rin karanya bahayin sa Pinas labuton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat action John, take kabay pang prediction. Hindi lang mahitabo nga magdamo si COVID-19 sa Bacolod. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Ana May Caceres, Catalonia, no tubing, albi kami sa 2022. Period. Rochelle Evangelista, reverse psychology na ang iya ni Bing, siya na ang ginakulbaan sa putian. Si Abel Canoy,
Maayong buntag. May buntag po diha, ma'am. Salamat kaayo. Si Baby Gregorio, naga-monitor subong. Upod kay Tatay Dolfo. Hidlaw mo ta sa inyo da. Excuse me, sorry. Greet ko lang family Gregorio sa Barangay Kabugmana. Sige, sa DSB ato sila. Ana Sinoro, good morning. Si Wenvert ang Severino, Action Bry, good morning. Good morning. Ari lang kami naga-monitor samtang nagapangapya. Stay safe always, Action Bry. Rochelle Evangelista Raman, Jinky Dayalagdon. Good morning kay Mr. B-Boy Villasto, Star Mayo, Andok Matmayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Lily King, Raymar Swato Imperial, Alma Oligon. Salamat, Git. Lito Dayap Araman. Jim Kibrar Saldua. Si Atay Dina nagastos ang Boracay trip sang Grupo Progreso. Oh. Gale. Inday Plaza, Homa Lumina, Domingo, Lunes, Sabado. Okay, sige. Nabasa ko na kaina. Si Ruchel Evangelista, base Balakon Putian ang magtipon, bawalan sang IATF. Si Wimore Dilar, Wimore. Good morning, Sumbray. Monitor lang kami din sa may barangay Punta Taytay. Tamiyaw ko lang asawa ko, si Glory May Iskondida. Kag mga bata ko, sila ni Wendell Dilar, Zia Dilar, kag si Princess Glory Dilar, Wimore Dilar, gali sang Punta Taytay. Thank you, again. Si Jim Liwat, drama lang na ila. Dugay na naiyang balaan sang tanan na si Atay Di daloon ni Bing sa congressman kay Damo Mani. Aileen Rojo, good morning, Sumbray. Watching live kami diri sa Agisan. Tamyaw ko Badoy Rojo, Mike RB kag XC. Salamat. Danilo Haliko, panghakot niya imbis matanaw kami sang pamilya ko. Kampanya gali ya ang kampaya gali ang age. May iban to ay kalantaw gabi. Georgia Gargasiran, monitor from kusina. Lights on, dala kampanya sa ila kagabi. Sonia de Los Santos, good AMT na kamasmen to sila. Amo nang pamangkot na nalipatan ko gid ba? Guro gid piho gid na. Si Georgia gahaliat atay sa presensya ni Atay di pabati Israel. Ruchel Evangelista, nabasak na. Josephine Celeste Taiko, Albi lang kamo ya Mayor Bing man kami, ano problema? James Pringares, naga-monitor man. Si Star May watching from the plane, Action Brian coming back from Chicago ba? Mailan ng lagaw-lagaw ni Ma'am Star Mayo ba? Ilibriha ko na bi Ma'am isa ka ticket abe. Valencia Kenneth, thank you gid sa pag-monitor. Dads Aberia, good morning, Action Brian. Kita na nato ng itsura sang aton mga city officials. Mga Christmas party na ta, pwede na. Barangay Sumag kami. Way ginto isa may natikitan kagabi ba? Das 8:40. Balik ko dugay ha. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Yun yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang nagsulod. Ako started as a news writer
So, dito na nag-start sa mga 8687 ang News and Public Affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Monitor gid si Christine Minies Villalubos, salamat gid no. Si Athea Kim Araman, si Nanay Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad mga kaksyon. Kag sa iban pa naton nga mga kauturan ano. Naga-monitor man gali this morning sa may si Minda Jula, Maria Rodse Lentiha, Wilma Barlita, Sampurok Tuburan, Carion Family, si Maing, Neneng, Nancy, Eli, si Chok, Bongbong, Purok Santol, Barangay Mandanagan, naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagan. Sige, no? Puwerte nga mga text diri ho. Good morning, Action Bray. Kasubo, no, paminsaron nga ginapugnan ang mga tawo nga magsimba. Bangod delikado nga magdamo sa simbahan. Pero ang natabo kagabi hindi nila maisplicar. Kabay pa nga wala sang may nagkalalatnan. Period. May period pa ano. Good morning Action Bray. Hindi naton mahangpan ang ara sa ulo sang mga nagadumala sa Bacolod. Wala nila lantaw ang natabo or matabo kagabi. Rason nga nagdugok ang mga tawo. Puro mananto empleyado. Kami nga mga pamilya diri sa Alangilan nagdulhog gida sa Bacolod kay malantaw tani, nagpauli na lang kay hindi ka man to kalantaw tungod sa ila kadamo kag kahaladlok sang natabo. O imagine mo na. Hindi ta na mapugnan. Good morning Action Bray. Lantawon ta, dason bulan. Kabay pa ang ginahambal ni Ang nga prediction niya sa interview mo nagligad tunga gabi, hindi lang matabo. Kay sila mismo amo man nagahimo sang ginakakulbaan nila. Ay sus ko ti anon ta na kay tapos ng istorya, no? Mga muyo na lang ginta mo na lang ginang aton nga masarangan mga kaksyon. Mga muyo na lang ginta. Last 9 binasa aton nga pagpangalagad. Okay, sige ligid lang kay kagabi mga kaksyon, ang Philippine Coast Guard sa Western Visayas nagapagwa sang report or memorandum nga nagapabalo sa publiko nga dapat maghalong gikita kag mangin mabinantayon sining nasambit iyang si Bagyong Odette nga ginabantayan sa sining mga tinion. Suliton ta diri based iya sa memorandum nga ginpagwa number 112 series of 2021
sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang I'm sorry, hindi PCG Regional Disaster Risk Reduction Management Council mga kaksyon. Concern ini sa tanan nga mga kalugaran sa Western Visayas. Napaidalom kita sa high risk mga kaksyon, no? Lakip na diri ang Bacolod kag Negros Occidental bangod sining tropical depression sa gwa subong sang par nga si Odette mga kaksyon. Nga nakit-an ini kahapon mga alas 2, ara pa man siya sa layo-layo pero ginalantaw diri nga karon sa gabi o kun buwas sa kaagahon may posible nga ini siya ang magalabay diri sa aton sa area sang Western Visayas, portion sang Mindanao kag sa iban pa nga lugar. Now, diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, ano ayhan ang preparasyon subong, no? Ano ayhan ang nangin advice sang aton sini Provincial Disaster Management on Risk Reduction Management Office sa pagpamuno ni Doc Zipar Gerhard Kailian, may connection sini in advance para at least mga kaksyon mas maayo gid nga temprano pata magpreparar sang sa dira na ta magsinala-sala nga nagainulan kag nagahinangin na. In fact, si Presidente Rodrigo Duterte kagabi nagpabalogid sa publiko. Hindi na maghulat pa nga i-rescue kamo. Once gani ang aton siri nga mga opisyal nagasinggita na nga halin na kamo da kay delikado, maghalin na kamo. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Doc Zipar Gerhard Kailian sang PDRRMO. Sir, good morning Doc. Good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Yes, good morning Action Ray. Good morning sa tanan tagpalamati sa Action Radio. Doc, una, mangunsiho lang kamo as of this morning. Kumusta Doc ang lakat ni Bagyong Odette, Doc? Well, as of this morning, stress kaginas ang kagahon. Wala pa si Bagyong Odette ka tabok sa Philippine Area of Responsibility. Yara pa siya sa 1,380 kilometers east of Mindanao nga may coordinate sa 6.9 degrees north, 138.3 degrees east. No? May maximum sustained wind is na subong 85 kilometers per hour at may gustiness nga 105 kilometers per hour. Ang movement niya kanina nagdikit-dikit northwestward at 30 kilometers per hour. No? So, amo ni siya subong ang iyang forecast and siguro by karon sa gabi, no, we are expecting it to be crossing the power line or the Secretary of Responsibility action guide. Ano to Doc? Subong nga gabi, medyo malapit-lapit na gid siya sa bar, damo sina. Karon sa gabi kay madatig na siya 30 kilometers per hour. So we're expecting sa aton bagyo for Wednesday, Thursday siguro. Lantawon natin kung ano kay basi hinay maninis ka or hinay siya sa Philippines because nga mainit sa Philippines no. Kag nag-strengthening tanit siya, nagapa pa siya sang yang Persan. So as of now, tropical storm siya. But again, it is forecasted no sang pag-asa to be a tropical depression, tropical cyclone or typhoon siya kung magsulod sa aton. Okay. Dok, ano gid ang mga lugar na mention diri sa didto sa national nga pag-asa, portion sa Mindanao, part sa Western and Eastern Visayas mismo and Southern Katagalugan portion. Diri sa concern sa aton Dok, most likely sa Bacolod kag Negros, ano nga mga lugar gid diri, banwa o kun syudad nga daw dira dapat mangaman gid halos tanan. Yes, for now actually kulang taon kang diameter sa mitad sa dako di siya action by. So even though ang eye niya as of now no bina-track namon kada ng projection to the track nagatudlo nga magi sa may lower portion or na yun sa may Dumaguete, Lusot sa may Kabandalan, no? And or either panubo-nubo pa siya, no? Ginapangamubo natin galing nga magnubo pagid siya. But because ko dako niya,
wala pa niya man gapon ng bilog na probinsya. I see. So, may altering bunch, engineering bunch na siya po na action by. So, they will be preparing bilog for the typhoon, no? So, ang iya sining ginalantawang signal, maximum signal nga ginatawag na tropical typhoon. Sulod na diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Doc, na kay namin na-mention ko to, I'm sorry, medyo ay ko na-gets mayo. Ini siya inang maulanon nga sitwasyon or makusog ba ng hangin niya? Pagtupa na do, kahit isubong lain ang iyang sistema eh. So pagtupa niya, ano mga changes ay han? Actually, both ni siya, no? Both ni. Kaya ang yan rain is heavy to torrential. So, both ang hangin niya din medyo kusog 150 kilometers per hour ang ginabana-bana. Kusog? Na maximum gustiness niya. Pero hindi niya siya nag-ambal niya, hindi siya magtaka. So, wala pa siya katulad sa fire, no? Ang kahit tungod na para pa siya sa gwa, tropical storm na siya, it is also expected to strengthen. Makita na siya dira, Doc, kung diin siya una nga lugar gid mga landfall, Doc. Oo. Well, based sa tracks na binatag sa Pag-asa, din sa Hinatuan, Surigao area, no? And Dinagat Island, mga dira na yun. Before siya di sa Cebu, and sa magtabok diri sa Negros Occidental or Negros Oriental, and then Negros Occidental. I see. Ang regional nga DRRMC nagpagwa kahapon sang memo number 1112 to inform sa pareho sa inyo, Doc, diri sa mga sa probinsya. Subong, Doc, anong mga advance na nga information man? Kabalo ko, advance ka mo permi sa prangkang istorya, kuan ka mo gani, award di ang PDRRMO sa Negros Occidental sa pag-response, kaangay sini. So, Doc, kumusta subong ang aton nga mga banwa kag syudad? Anong mga una nga ginpabalo dito? Actually, gin-broadcast ko ang amon national meeting, no? Sa ating mga DRRM officers, no? Kumbaga din virtually pa-attend ko sila sa meeting sa pre-disaster risk assessment sa aton regional disaster risk reduction and management council, no? So tanan nga mga information coming from the region are now being disseminated na sa ila, no? Diga pa lang sa council. So ang atlogin pa ko naman ang mga advanced siguro information nga mahatag ta, we have information that the IATF has canceled the vaccination day na, no? Ang National Vaccination Day to a later date, no? Because of the preparation sa typhoon. But then again, ang Pinsaya will go on lang sa pag-vaccinate samtang Mayo pa ang tempo. And then we'll have an advisory kahit ang ating projected man sa iya is Wednesday, Thursday. So, may Mayo pa nga tempo, we will have to see to it nga sa gisig-gisig ito yung vaccine. I see. Meaning, Doc, diri sa aton sa Negros, na-declare na ang pagpaatras ang kwan. Kagabi ko lang nabatian to, pero today, lambot, kita diri mismo sa Negros, hindi na ni mahitabo ang 15-17 and 16-17 nga kwan, nga vaccination. Actually, ang nabutang sa information is 326. Bilog ng region ng Negros ng Bagyo mo. So, I don't know kung but we'll wait for the official information. Kayang ari na kasta naman. But again, Brian, Action Brian, nagtang mga official pronouncement sa IATF, no, sa sining bayan. Kaya itong para official nga ma-declare nila. And
at kita prepare kita sa bagyo. Kaya siyempre, ano man yung mo health hazard man yung bagyo, because aton ganing prepare naman kami sa protocols, no, for the signature sa ating action officer, sa aton nga protocols para sa evacuation centers, no. There to prevent man to spread sa ating COVID-19 virus, no, sa mga evacuation center. Because kung magkusog-kusog man gini sa nga bagyo pag madamol-damol ang ulan, hindi gid nato na malikawan nga mag-preemptive evacuation kita for the safety sa ating mga pumuluyo sa nagusok ganta. I see. Dok, may area of concern kita subong nga ginatutukan sining bagyo, like for example mga masami gid ginabaha, masami ginaigo sang grabe gid nga hangin abi, Doc. Yes, mayara, and ito-disseminate natin ang kay bato natin sa subong aga ang areas of concern which at the 50mm threshold sang sang MGB or Mines and Geosciences Bureau, 50mm threshold, no? Kaya what we do yung 50mm niya, which is now will be flooded, no? Flooding na naisa, no? So halos tanan, no, ng mga banwa ginbutang na to ang mga barangays concerned. So high susceptibility and landslide and high susceptibility of flooding. So i-issue na namon karon action boy, magwa ang amon nga operation plan. Sige, Doc. Again, ang imo, basi mayara kapag gusto ipalabot sa publiko in advance this morning, way po nakon mapamangkot. Go ahead, Doc. Yes, action boy, no. Again, ang aton landa, no, the Governor Eugenio Jose Bong Lacson is always reminding us, no, to let us pray for the safety of the province, no. And in our prayers, no, amo lang gini ang instrument naton kada very strong instrument nga palikaw naton ang bagyo sa iyang track ni para kadto sa Negros Occidental. And also let us prepare, no, prepare our family, ourselves, and our community. Ang preparasyon tayo, hindi kita kalimtan ng ating mga evacuation centers. Kung maka-pre-register na kamo sa evacuation centers, yung much better, no? And always observe health protocols in evacuation, sa mga evacuation centers natin. Ihatag natin ng guidelines sa ating mga DRM officers, no? And then also, we have to be proactive in our preparedness. Ang gusto na matabo sa probinsya, and the governor says na dapat zero casualty kita. No ba? So kalaway kis ang casualty naton hubog nga nakadaling sa baha. O kung gani nag-usoy sa nagataka nga bala nga suba. So hindi bala hindi siya justifiable nga napatay ka tungod sang but because of negligence in your part, no? Again, always think na we are at risk, especially kung may mga tropical depression. Balikan ta si Doc Elian, last na to tani. Okay, tinga subong pala nakabalo kita sa sitwasyon ta karon nga gabi or buwas, Miyerkules or Huwebes, amo ning bulubantayan ta. Si go ahead, Doc. Go ahead, Doc. Tiyan mo na, no, Action Bray. Again, madaming salamat sa Action Radio. Nagmayong aga sa tanan sa pagparamati sa Action Radio. Salamat with Action Bray. Salamat sa serbisyo. Thank you, Doc. Okay, amo na ang sitwasyon. Mag 150 kph mga kaksyon ang kwan, ang kakusugon sang hangin, kusog Action Oliver, no? Magpadalagan ka lang isa sa lakyan mo 40, 50, 60 ga hagunos sa ng agiya. Tila pang 150, no? Sa mga utod ta, sa mga kaumhan, ang inyo dira nga mga balay dira pa kon ara kamo bansada sa hangin, ibulubantingin na nada subong palang. Base may mga kable kamo dira, may mga higot kamo dira, preparation malang na. Why man ta pirdihon kon makapreparar kita? Kaya hindi nito maghulat pa nga maglupad ang balay mo sa kakusgon sang hangin. Oo, sa kaumhan. Sa mga nagabaha-baha yang porsyon, mga aksyon, tidira, subong ulo adjust na kamo. Once ganay pagkabatsyag nyo nga, bagyo na ni. Saka kamo na yun. Pangita na sa evacuation center nga pwede ninyo sa iluhan. Amo na kasimple. Last 9, GC6, Action Radio, Philippine Standard Time. Action Hotline
2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhampar sa Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely,
You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Radyo Bacolod sa talag nga tagpalamati sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Don't not just throw away questions and statements. Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod #1. Action Hotline. Last 9:28 Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang manghatag tanay bla 500 pesos. So ara sa aton sininga linya. Hello, good morning. Good morning, Brangay. Wow, sino sa linya naton? Narcisa de los Santos, Pilang edad? 54. Taga diin. Taga Porok, Mabinuligon, Barangay Handumanan, Bacolod. Bacolod City. Wow, banaga iko-iko kagida ho kakusog sa monitor mo, no? Oo, kadili mahinayan ang radyo ko, Action Bright. Wow, ti salamat. Congratulations why naduro mo nagdaog ka sang 500 pesos. Amo na nakasimple, no? Ba, ti anong 500 pesos anhon ini? Baka na ko na bugas, Action Bright, kaya wala kang yung bugas. Ti ka very good, ano? Di pagitaya sa STL, ha? Oo. Di lahog na. Congratulations, Nay. Wala tala ng text na mo na sa Palawan. Ano na yung Palawan nga padala mo, no? Kag ano nga remittance ni? Kag, kung sinong sender. Congratulations. Good morning. Salamat. Sige. Oo. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio #1. Aksyon Hotline. Okay, why nakita oras sa aton sa ring pagpangalagad sa ngalan sa regular nga Anchorman. Aksyon Art tayo hupon ini sa Aksyon Brian Morden. Nagaagda sa inyo karon sa kabi sa Aksyon firing line. Baga of the night kita liwat na. Sa udto, no? Mga dalagko kag mga bago nga mga balita sa Aksyon BBB with Aksyon Rex Kantong karon dugay mga kaaksyon. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, nabuton ka sa hamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning. God bless. Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon